Sa Good Vibes, nawadaan man siya sang racket sa pag-host kag pag-organize ng events ang mag-igo ang pandemic. Pero karon, car dealer na siya kag may car booth surprise business pa. May report si Nico Delfin. Nauntat ang pag-host, pag-decorate kag pag-organize ng events sang 29 anyos nga si Reginald Labayen tugas ang COVID-19 pandemic. Gani pating iya mga utod nga kaupod niya man sa negosyo ang nadulaan man sang duga nga palangabuhian. Pero bisa nag-lockdown, nag-trending naman ang mga car booth surprise business. Iya inigin amat-amat suguran. Tub-tub nga nakabangon man pating catering service ang iya manghod kag lights and sound system sang iya magulang. Siguro 3 days lang wala pa huway. So, then I'm excited more sining June, July kati ari gani na sinambal nila June Bride and going bar months. I'm really excited kay subong pa lang gadamo nagid ka pa book. Car dealer ang trabaho karon ni Reginald. Kag iya ginatahi-tahi ang iya mga schedule sa events. Karon nga amat-amat naman nagabangon ang events industry sa epekto sang pandemic. Kung why not i-offer ko na lang be at the same time sa salakyan at the same time mga akon nga events. So that's it. Car sale ka pa? Yes, at the same time. If there are inquiries, pwede nila ma-check. So, 2 in 1. Wow, kung may just in case may mabakal, mas, di ba, imagine mo. Pero nakahibalo bala kamo nga anay mekaniko sa isa ka car showroom si Reginald. Duwa man siya katuig nga nagakuti sa mga salakyan hasta na nga natagaan sang oportunidad nga magbaligya sang mga salakyan sa ginubrahan nga kasa. Ako nag-organize sa ilang Christmas party at the same time ako na nag-host. From there, nakita ko sang isa sa mga utod sang tag-iya. And then he approached me nga since I'm an automotive graduate, kag I'm a mekaniko dati, kag service advisor sa Mitsubishi. So why not be, no? That's an opportunity nga hindi mo pwede mapalampas. So, ang pag-decorate kag mga salakyan ang hilig ni Reginald. Wala siya mag-surrender sa mga trabaho. Bisan pandemic, bangod ining nagahatag kalipay, ilabi na sa iya kag sa iya mga kliyente. Basta passion mo bing isa ka bagay, eventually ma-enjoy mo. Miski wala income, ang bilang thought nga ala ka namin sa akong decor, ang sense of fulfillment. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.